Sa karon madamo na gid ang nagapanunto mga scammers nga nagagamit sang lain nga numero agud makapangawat sa impormasyon kag kwarta, nagapangita sang wala ihibalo agud mabiktima. Gani liwat nga ginaduso ang hagna nga may tinutuyo nga ini ang matapna SIM card registration ginalantaw nga solusyon agud publiko mahatagan sang proteksyon. Apang may pila ka mga wala nagakomporme. Bangod ini ang pagpamahog sa data privacy. Ang personal nga impormasyon sang isa ka persona may access ang iban kag posible nga maglapta. May yara naman sang nagasiling kun wala ka man lang sang ginahimo nga malain. Wala sang dapat nga kangawan. Bangod ini ang may maayo nga katuyuan. Nagakomporme dire ang presidente. Gani iya gilayon nga ginpirmahan agud mangin layi. Apang dapat masiguro nga ang layi indi mabusaran, impormasyon sa publiko indi magamit sa katuntuhan. Ang ini nga panghuna-una kag pananawan ang ginpadala ni Miguel Martinez sang Talisay City.